katapusan nga adlaw kapa 28 nga adlaw sa kadawang nga bulan sa sige tuig ang tuig sang mga Tigre. Manog tapos ng bulan sa paghigugma. Sa aton nga pagalaga sa ato paglob tanay makabanan karon nga gabi may kopod na ang inyo sining alagad si Bombo Ponce Espino. Tutob na kita alas 9 ang kak na sining nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka badragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagwan nga mabalita sa patag sa rampang kag sa artista. Sa kita pagkaupdahan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sining nga mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers nga maghatag man sa pila ka badragwan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga naggalanabo, assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan pagdamito sa ato siring nga makutan mataga para matino to na abroad, mga pinanggata nga manegrense kag mabakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod sa YouTube kag sa 630 kHz. Mga live nga pala tuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Kanyo makitaan kababatian sa Facebook kag sa YouTube. So welcome na sa pagpalagad sa pag-Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Mas nga daw no pagsugod na sang entrada nga daw sa bulan sang Marso. No, so naghilapit na makabanan aton sa iyang eleksyon. No, kay iti sumugod subong iya makabanan 26 na lang ka daw. No, masugod nang aton sa campaign period. No, so 26 plus 45. Madalagan sa kwan no, mga pila na lang no, mga jutay na lang. No, kay ang March 25 no nang kwan na sa mo no, nang 45 days before election. No, plus kwan abi plus ang 31 no kadlaw sa dito makabanan no, so ti mga kwan no, mga pila-pila man ang nabilin nga may adlaw antes mag-eleksyon. O, di sige, no? So sa mga kabombo naton, let's go to work. Lunes ka lunes. Ano ba, labing tolopang doon, pila ka ba dalagkuhan nga mga balita sa aton nga mga top stories of the day. O, sa dalagkuhan nga mga balita lokal. Pagpainalom sa sunod sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 1. Tudo naman ang preparasyon sa duha ka mga LGU sa aton sabay sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force no sa syudad nga si Vice Mayor Elcid Pamilyaran no sa diba kabayara sang Panugyan. No sabay sa aton nga mga pumuluyo no diri sa aton nga syudad. Di ba naman karon dugang reaksyon iya makabaran sang mga business sector no diri sa syudad. Alert level 1 na kita iya makabanan ti anano ini no so mga pagbukas na sang mga negosyo amuning lauman naton. Kag syempre dugang iya makabanan nga mabiyahe sa fast caps ti ambot no kumadugangan pa ini. Okay, until now sa dire makabanan no nang alert level 3 pa no ang Iloilo. Amuning mga bagay karon iya makabanan kag ti syempre ano mga pagadiskusyonan ta may kopod ta Mr. Frank Carbon. Samtang duga pa sa diri nga babalita iya makabanan diri sa aton sa nga pagpalagad. Sa aton man sa nga para tuntunan report karon ni Bombo Dennis Rubica ang iyo ni Governor Bong Lacson no so ginahulat na ni may kagtanan sa siring pagpergayon sa pagban no sang siring pagpasulod diri sa aton sa nga probinsya no sa Negros Occidental sa banning sa mga live birds. No, banning iya makabanan sa mga live birds no diri sa aton sa probinsya ug Malikawan ang bird flu. O speaking sa kay Governor Bong Lacson ton, pwede mo ma-refresh na ton. O kay daw kwan gid. O sige no. So speaking sa kay Governor Bong Lacson, Governor Bong Lacson nagtagman sa iya sa suporta sa kay Vice President Leni Robredo sa iyang kandidatura sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas sa palabuton nga eleksyon. No, so expected naman no kasi Governor Bong Lacson no linig ang suportaran niya. No, pero si Vice Governor Jeffrey Ferrer no ti all out sila iapod sa mga mayors no sa bahin sang BBM Sara Tandem. O kanang unit team
nga sang damlag lang nagpanigon sa karaban niya makabara diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. No, so ti respetuhan ay lang no, sa diri sa aton sa nga mga kauturan, no, nga ti kung sino yang imo suportaran ang pag-inabyanay ang respeto ara Japon kag magapabilin tub-tub sa katubtuban. No, kaya kanya-kanyang diskarte ini ginatawagan o kanya-kanyang pagpili. Ginatawagan ini eleksyon kay para nga makapili ikaw. Samtang ti sabay niya sang syudad sa Bacolod, no, ang isa ka mayoral candidate di, no, nga hindi man batia sa radyo kuno na. May ara iya makabanan sang kuana, no, sang commitment man sa kay BBM. No, so ginatubo naton former 36 Congressman Albi Benitez nga maga-challenge sa incumbent city mayor sang syudad sa Bacolod, Mayor Bing Radia. Samtang iya sining mga kandidato sa pagka-vice mayor ug pagka-konsehal, no, lain-lain man ang ginasuportaran. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabanan sa aton nga pagpalagad Mayor Bing Radia, wala pa sa gyapon sang may hatag mensahe kung sinong iya sila pagasuportaran aga pagpapili sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. No, bati ko kunuti daw break na sila kuno ni Pacquiao. No, kay ti adopted son man tuod din si Pacquiao, pero daw ay ginagagwa, no, sa bahin sang grupo Progreso nga masuportar sila iya kay Pacquiao, kaya ara man dagani nagasupport iya makabanaan sadto anay, no, nang kontra sa politika. Kag daw bot ko may reconciliation na tabo ni sa ila, no, former mayor, former congressman Moricon Yox Pendevilla ti dito mo kay Pacquiao nagasupport. No, so ti aton laban-laban ba si Mayor Bing Radia and Vice Mayor Elcid Pamilaran go for Lenny. No, sa kay Lenny Robredo sila possibly, no, maga-suportar sa pagka-presidente sa sining eleksyon. No, samtang duga pa sa diri nga mabarita, no, diri sa aton man sining nga palatuntunan ang aton niya makabaran nga makapulisan sa Bacolod City Police Office may preparasyon naman, no, sa pagpedalom sa syudad sa Bacolod sa Alert Level 1 sumugod buwas Marso 1 tubtob Marso 15. Kag of course ya makabaran, no, ang duga pa si karon may impormasyon kung may makuha pa kita nga mga latest impormasyon direktamente dito sa bansang Ukraine ang pahayag, no, ni Volodymyr Zelensky ang presidente sa Ukraine nga ti ang curfew dito pinang-lift na iya makabanan sa Ukraine. Ining kasunod nga ti balantayan sa sulod sa 24 oras. No, posible nga ti mangin mainit ang tensyon kag ang magakalanabo sa pungsod Ukraine kasunod sa sining pag-invade, no, sa pungsod Russia against sa ira nga ti amo ginipagsugod sa invasion sa nagligad sining nga semana ang pagbombardiyo, no, sa diri makabanan sa Russia sa Ukraine. No, so ti ang Amerikano hindi gid makapasilabot kuno. Kay because nga ti ang Ukraine hindi member sa NATO, ang NATO amon ing ginaasakupan niya makabanan sa mga European countries nga mga organisasyon, no. So ti ang NATO kag Amerika tinagaisa naman. Pero hindi kuno sila todo gid nga makasuporta sa Ukraine, na bagod nga hindi pa sila members sa NATO. Although nga ti amat-amat na nangin alay, no, ang formal talks na lang kag treaty dira ang ginahulat ya makaban between sa NATO countries, member countries kag sang Ukraine. No, so ti ginakabalakan sila makaban sa aton sa bahin sa pungsod Pilipinas pagtaas, no, sang mga balaklo naman ti siyempre feed sa manok motuligad siling sang semana siling ta nga ang number 1 nga component yung makabanan sa feed sang mga manok, no, ka mga livestock naton poultry ang wheat, no, ang Russia isa man sa mga exporter sang wheat diri sa Pilipinas. So ti probably nga maapektuhan magita diri, no, kag ti of course ining presyo sa produkto petrolyo nga konsarin ti buwas nga adlaw may pagsaka naman sa produktong petrolyo tinuway kita iya makabanan nagauntat, no,
sang sining sinakaay. Di kung kaisa no hindi ta na marason ining no ang ining trainlo di ba? O hindi ta na marason ang trainlo. No, ang pagsinaka sa presyo sa produktong petrolyo ti ining isa sa mga ginantaw taman nga rason, no, ang ining pagluntad sa kinagamo dito sa Ukraine kag sa Russia. No, so pero ti amo ni mamayo kung tani nga balita no kay ti because nga nagatinaas ang presyo sa produktong petrolyo per barrel sa world market. May isa kita galit dira ka provision sa aton iya makabanan nga General Appropriations Act. No, nga kung maglabot o kung maglapaw sa 80 katag 80 per barrel, no, ang presyo sina, no, $80 per barrel iya makabanan. No, so ang gobyerno, no, may programa nga subsidy para sa aton nga mga POJs, no. Ti lakit na dra mga taxi, no, POJs, mga buses naton, ang aton mga kwandra, no, mga public utility jeepneys, no, basta nga ti pampubliko, no, nga salakyan, no, kay under sa provision dra makabanan sa General Appropriation Act, no, ang gobyerno may aragid sang no, may aragid sang responsibilidad, no, nga maghatag subsidiya sa bahin sang aton siring nga mga transport sectors. Pero subong ti $100 per barrel na, no, ang presyo sa produkto petrolyo so far subong sa paglantaw naton. No, so ang isa pagid sa maginantaw naton kung ang hindi naton halos-halos iya makabanan makontrol, no, ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Hindi because nga ti sa bahin sang aton nga oil deregulation law. Plus pa sina ang excise tax nga ginapatuman, no, sang aton sa gobyerno sa bahin sang produkto petrolyo. Di because sa sinang oil deregulation law, no, hindi iya makabanan ma-regulate, no, subuot silingon deregulated ang presyo sa mga petroleum products ta. So hindi makapasilabot diri makabanan ang gobyerno. Mana kung kisa ginalantaw naton basta magtinaas gani, no, ang presyo sa produktong petrolyo hampang ini sa mga negosyante, no, kay ti irason nang ko isa ng may mga kabangdanan na pero na ang kinagamo to sa Russia kag sa bahin sang Ukraine ti irason na iya sa mga negosyante, no, pero sa pagkamatuod, no, sila na di ang ganado o sila na ang ganansador. Kada ko dako ang maginansa nila iya makabanan, no, sa sinipagpatong sa presyo sang langis, no, kay ti ang gobyerno to subong kapabutoy na lang damo nagapanawagan nga kung pwede kung tani, no, ibasura na lang, no, kagdulaon ang ining oil deregulation law para nga gobyerno may kontrol sa pagpasaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Di damo managakuan, damo managa against ni kado ay man sa may nangisog dao. Abe sa mga presidential ball subong abe, no, ipakita nyo ang abilidad nyo, no, nga may power pa kamo ti iban diri ti mga lawmaker pa man ni, no, why pa man sila nagtalapos gid sila pwesto by June 30 pa sa matapos. Para nabi ka Senator Manny Pacquiao, Senator Ping Lacson, abe, no, so si Vice President Tenor Bredo numhimo nila da, no, Senator Bongbong Marcos, Mayor Isko Moreno, kag iban pagidira mga president sa bol sa sining sitwasyon naton karon sa bahin sang status sang aton sining oil diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Pamangkot paano naton makontrol presyo, paano ang gobyerno makaregulate sa presyo sa mga petroleum products. Ibasura ang oil deregulation law. 17 minutos nang nakaligat sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa pagpalagad, diri man sa aton sa ringa palatuntunan. Pasiblang butuhon ta naman sa masunod sa ringa eleksyon sa Mayo 9 kamo ibutang ta sa pwesto. Amo man Japon ang sitwasyon naton, amo man Japon ang aton sa ringa kahimtangan nga ti do makaluluoy makita Japon. Nagakumod lang kita pero way kita mahimo, no? So muni nga ti dapat may tadlong nga plataporma sa gobyerno mo nang aton ibutang sa pwesto.
Hindi kay kumo nagsikat na siya, hindi kay kumo nagtaas na sa survey, amo na dayon. Somehow may pulo paminsar man kita ng iupo dira. Sige, no? So mo na mapanugyan sa nato na importante nga sa tagsa ka eleksyon, no? May gina-exercise kita nga right of suffrage. Gina-exercise naton ang aton sa ring kinamatarong sa kung sinong aton nga botohon. No, hindi nga may mga bagay dira nga ginatudloan kamo kung sino ayon sa ring botohon. Mga muna lang sinati kung hindi na lang ta mag-eleksyon. Hindi na lang ta mag-participate sa eleksyon kung ay kam lang imo iyasang kaugalingon nga panindugan. 18 minutos sa kaligid sa taknang resete sa kabiri sa aton nga pagpalagad baga balik kay inyo sa ring nga palatuntunan. Pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga panahon. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo sa Grand Draw. Ako si Sophie Marla Poos, tagahandumanan, nagbaton sa 5,000 pesos bilang third prize winner sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 20. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Kay dako gini mabulig sa amon nga panimalay. Gasto namon sa sulod namon panimalay kay para madugang pangbayad bills. Papigado gid kaayo pero nang kaloyan sa kay Lord nga wala ya makamigapon gipabayan. Dako gid mabulig sa yang Bombo Radio kay damo gid mang babakal kag hindi mo napakitaon makita sa dalan kung amo ini kadako mo madagon. Ang tagahandumanan, mahulog ka mo diri sa Bombo Radio agud makadaog makamo sang 5,000 pesos sa ilang mga raffle kay dako gini mabulig sa aton sa sini nga mga pandemic nga ginatawag. Kikanugon malang sa mga plastic nga ihaboy naton kundi i-purchase naton nga iulog diri kay may benepisyo gid sa aton kag may bulig gid ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagbalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Dito naman sa aton sa ring nga para tuntunan. Officially, no, as what we expect, no, sa bahin sa sunod sa Bacolod, igapadalom na gidman iya sa bahin sa alert level 1. Ini sumugod sa Marso 1, no, tubtob Marso 15. Di subong gani ang paghatag sang mga kuani ko no, sa mga data, no, or COVID cases daily tally, no, naton the once a week na lang. Sunod din sa Department of Health, no? Kay amat-amat ton taragid man ini
sa aton sa nga makabombo, dula, no? Sa aton sa pangadlaw sa nga mga talakayan, ang COVID. O, kay halos kalabanan, doon natak-a na gidman, no? Nibla? Halos kalabanan, no? Natak-a na. O, sabahin sa sining COVID, pagpangabuhi, ti kasatuod lang, no? Kung aton nagbiyaya nga sa huton niyang COVID, no? Pero na, tinagligad to, no? Ginpang priso ta ang mapumuluyo naton kay kumunti amuni, no? Kay para hindi kita malatnan o sang virus, no? So why kita sa memhimo, no? Pero duwa man lang tong semana denti sa ulihi, no? Sa nagtinaasa balik naman kita but hindi magid siling lawig, no? Pag priso to sa aton na mga kauturan. Ito naman nyo to may mga home quarantine pass pag kita ngigin pang issue. Oh, sa baga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Oh. So, ang tao, hindi mo na siling nga i-hamper mo ang ila sining mga right, no? Sa Bill of Rights, no? Nga adlaw-adlaw yan, dapat magwa sali ka kuan mo, no? Patigayon, no? Sang sining nasambit iya makabanan, no, nga mga ilikoton, no, sa ibalaon ni nato na, no, sa dito makabayan kay may mga pahayag da diri ang aton nga mga officials, no, sang syudad sa Bacolod sa alert level 1, so meaning to si balik na kita sa normal, no, pati ning mga biyahe siguro sang Balacar Transit ni balik na ni, no, dira sa aton, no, so ang alert level 3 probably alert level 2 na kaya naganubo ng mga nanubo ang aton sa nga kaso. And makapagabuhi na kita no, sang amat-amat sa normal. No, so ano mga palatandaan pag naton dire okay man kamo nga every week, once a week na lang kita ma-announce ang COVID case? Oo, approve dayon na. Siling ni President mo ni nadulo sa approve dayon ni Lamasa. Approve sige kung COVID sa huton tama ano na lang tas ni abi. Kung sa bagay may mga punto man. Check naton si Bomboan si Rosaria interview sa aton ni si Executive Director Ang angot sa sining report. Bomboan, may gabi please come in. Mupon sumugod buhat nga adlaw mangin new normal. Amo na ginatawag nga new normal na ang aton iyang sitwasyon diriya sa may syudad sa Bacolod matapos nga ginapapanaog na sa alert level 1 sang National Interagency Task Force ang alert level status sa syudad sa Bacolod. Sunod nga sa pagpahayag ni EOC Executive Director Ang muna niyang aton iya nga ginahulat. Syempre, gina-reiterate niya gid ina iya Bombo Pons nga ang dako nga rason sa kun nga ang nagnubo gid ang aton iya nga kaso amo ang vaccination naton sa syudad sa Bacolod nga mataas bala Bombo Pons 128%, no? Wala na dira na dalaga ni ang mga kabataan na nabakunahan 5 to 11 years old iniya adult population abi, no? So Bombo Pons sunod iya sa iya kapisar nga ti new normal kita sunod lang gid kita sa minimum health protocol, no? Very very important ina siya sunod sa EOC Executive Director kagaman Bombo Pons, no? Ang ang hindi lang gid pag pinagusto, no, sang aton iya nga panggawi actually subong duha na malang gid ka isolation facility na bilindriya sa aton sa may syudad sa Bacolod and eventually Bombo Pons isa na malang nang yang ibilin kay manti alert level 1 na kita. So as to sa pamangkot bala, no, Bombo Pons kon may chance pa bala after alert level 1 kung mawala na gid kita sang alert level status inaiya ti kun madula na siguro ang sitwasyon nato niya sa pandemic, no, but unless and until nga wala pa na siya na lift based on national government o kung sang National Interagency Task Force ti magapabilin kita sa alert level 1 status nga sa pagkamatuod Bombo Pons wala naman gani sa mga restrictions, no, why naman iya sang problema, no? Bombo Pons sa yan nato nakabayan sa aton nga interview sa kay EOC Executive Director Ang. Buwan? Yes.
pamatian naton na Bombo Pons, no? Ang hambal ko na ang Okay, kabahin nalagay kay di standby si City EOC Director ni, no? Yes, EOC Executive Director M. Ang. Pero ate, ano ko nun ni siya bumbuan, no? To clarify lang, so ang tanan, mapasugtan na, no? Sa mga ilikoton niya naton, di ko sa alert level 2, medyo turutawhay nagtada, mas pagid ang alert level 1. Oo. Bombo Pons as in new normal na ginayang ginatawag kunyara kita sa alert level 1, meaning wala na kita bala Bombo Pons ang ginatawag iyang mga restrictions. Kaya kung ara ka sa alert level 1, ang alert level 1 Bombo Pons, no, so allowed na ni ang fully operational ang establishments and activities, no, face-to-face classes are allowed. Age restrictions, allowed na ang all ages. So, pwede na gid, maski mga kabataan. Ang interzonal travel, allowed, no, under LGU rules, no. Ang exercise, mamupons, pwede na, no. Ang restaurants, allowed to operate. Self-care facilities, buta-malun, mga salon, barbershop, are allowed. Religious gatherings, 100% naman nila bumbupons. Ang government offices, no, and other facilities. Kimati sa government offices, na ibaluan natin nga naka-alternative work arrangement ng mga empleyado. But so far, subong Bombo Ponce allowed naman. Kaga subong man sa mga religious activities, di ba? 50%, 70%, pero so far subong 100% na Bombo Ponce, no? So basically, why nagidya kung tanawon mo, wala nagidya sa restrictions. Sunod din sa explanations ng EOC, only that, Bombo Ponce, kinanglan taman lang gidya sa gyapon mag-face mask, no? Medyo hindi kita magpinagusto sa aton iyang gawi or sa aton giho, sa aton iyang lagaw-lagaw. Amo naman lang gid na. Amo nang gina-remind sa aton. But other than that, duka new normal, no? Ara lang na iyang COVID is, no? Although ang concentration pagid nila subong is ma-reach out nila atong mga nabilin nga mga unvaccinated Bombo Pons, no? But basically because ang aton nga vaccination kag kung tanawon mo Bombo Pons, isa duha sa isolation facility, tuma naman lang gid niya kanubo, no, ang kaso kag why na gid, no, why na sang ano na gani pagtawag, hindi na siya abon akadelikado kay ang number 1 gid nga gin-consider dira ang hospitalization rate, no, ang utilization rate. Hindi na siya kumpara sa una nga sus nagadinubli sa hospital hasta nga hindi ka nagadi kasulod sa hospital, but this time lain na gidman na bombopon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang aton iya nga sitwasyon. Tag single digit na lang, no, ang kaso sa siyudad sa Bacolod. That is why, although ang province na nagpabilin sa alert level 2, ang siyudad sa Bacolod, Bombo Pons, is yara-ya sa alert level 1. Bombo Pons. Sige, pamatian na to, no? Si Director M. Ang. Lugar. Ang ginabasihan nila sa buong Bumbuan is, of course, ang number of cases. Ang hospital utilization rate git. Mga healthcare facility utilization rate. Okay. So kay meaning ma-absorb bala sang healthcare facilities ang number of cases. Okay, so ano man, Councilor, dako din nga anong vaccination gid yan, no? Kay pila na ganing nabakulahan naton sa Bacolod. Dako gid nga factor ang vaccination. Okay. Mo nagapapanaog sang cases taman. Amo gina siyang isa ka factor nga nag-cause ang pagpapadaog sa cases. Councilor, ba pila na ganing ka porsyentong nabakunahan sa aton sa Bacolod, Councilor? 128% sang aton population protection percentage. Ang herd immunity is 70%. Okay. Ang population protection is 80%. Okay. So nakasubra na sa 324% na kita sa population protection. Okay. Na rate.
Okay. So, na-include na dira ang pediatric nga vaccination sa data naton, Councilor? Again, sorry, Boboan. Councilor, hambal ko, Councilor, include na dira ang sa pediatric vaccination, ang sa data. Wala na nadala sa data is the 5 to 11. Ang 5 to 11, wala pa na factor in dara, Boboan. Okay. So, Councilor, para bala sa mga listeners ta, especially sa pagsugod buwas, ano ang inyong mga pahanumdum sa EOC? Kaya di ba, basically, do ka wala na ta restrictions, Councilor, no? Yes, wala na restrictions. Remove the tanan nga restrictions. But ang constant reminder sa EOC is still the continuous observance and strict compliance with the minimum public health standards. Ang mga ginatawag sa mga health protocols, dapat sige ginagyapon ang pag-observe naton sa bubuan. Kay hindi ba ta gusto nga nagbalik na kita sa alert level 1, which muna ni siya ang new normal na to, no? Muna ni mga wala na restrictions. Base bala kung pinagusto na kita, base magka-mild. Siya ko bumuan sila isa guro ka 30 na to. Okay, Bumbuan. Bumbo Pons, napatiyan natin si EOC Executive Director. Nagdayantigo. Si Vice nagsulod, no? Anyway, Bumbo Pons, sa aton yung mga kabombo. Arasa ba? Actually, nationwide, Vice. Okay. Sige. So, Bumbo Pons, sa asto sa, ang DOH, susubong, di ba lang Central Office, naghahambal nga, weekly na lang ang aton nga, pagpagwablas ang report sa COVID-19, but, depende pa ni kay why pa man niya advice sa why pa yan na hibaluan sa region, siguro i-follow man na nila. But today nagpagwa sang bulletin ang region, 4 aton kaso sa Bacolod, amo nang yesterday naton nga kaso, 2 man lang ganing sa Negros. Naga single digit nagidya bumpupons kung tan-awon mo. So new normal na, sugod buwas, alert level 1 status, pero nagapanumdom lang diri ang EOC, Emergency Operations Center, nga muna nagatutok sa aton COVID-19 cases nga relax lang ta, no? Sunod lang kita gyapon sa minimum health protocol, public health standard nga ginatawag para nga malikawan ang infection sa COVID-19. So, Bumbupon, sa muni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 40 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Para kabraga pati diri sa ato sa ring para tuntunan sa zona libre. So amo na siya, no? So ti nagpatigayon, no? Sa diri makabanan na sa siring pag-anunsar, no? Ang aton siriyang National IATF. So ini kasunod sa siring mga alert level status. Sa aton siriyang makabanan, no? Nga mga lugar diri sa may bahin sang bilog sining pungsod Pilipinas, no? So ti kumakamusin na, no, daw maayo ini nga signos para sa aton, no? Like diri sa Bacolod, nga mabacolod non, no? Gati kita diri kuan gid, no, nang nangin isa sa mga naging recipient, no, sa sining pagpadalom sa alert level 2. Sang syudad ya sang Bacolod or alert level 1, I'm sorry, no, diri sa bahin sa alert level 1, no? So ti mo ning ginahambal ta nga ti maka relax na gid banta, kag ti sadto nga ti daw nagakuan kita, no, lalain man bla kita, no, kay do pila man ka bulan nga ti kita angin pedalom iya makabanan sa Enhanced Community Quarantine sadto. So amo ni ang pinaka-stricto, no, ka pinakataas nga level, no, sang quarantine status naton. No? So ti nahimo ta gani ang paghulat, no? Sa didri
hasta nga matapos hasta nga nag-alert level 1 kita. Grabe, no? Since 2019 November, no, up to now 2022, March na kita ka makatilaw sa alert level 1 makabalik sa normal, no, naton sila nga mga helikoton. Sa kita ang nakabalik, sa normal helikoton pa alert level 1 na kita. So panilagan naton, so balonta kay ti may iyo pa ni pagwa nga aton sa ning alkalde, no, sa syudad sa Bacolod, Mayor Bing Nordia kay sa alert level 1. When we say alert level 1, that's close to a normal, no, the normal na gid ya, no. So but silingon ti may mga dulaon naman diri nga mga restriction sa aton nga ginapatuman. It depends sa aton nga alert status, no. Ti isa sa mga ginantaw guro naton nga dulaon ang curfew, no. Ang curfew posible gadulaon ini, no, dari sa aton. But ti kun alert level 1 ta Japon iban nga pamangkot ibumupons o pamangkota abi, no, base ang aton nga kuan no, base ang aton yang face mask ti sige Japon. Oh yes, no, sige gina sa Japon ya, no, why gina iya makabanan sang palso. O ang aton nga pagsuksok, no, sang face mask, mera kada ton, pagsuksok sang face mask sa diri makabanan sa pag-adlaw nato sa mikroton kag ti every time kita ang magwa, no, sa ato sa tagsa ka mga puluyan, no. So nagapamalakpak man kita tuod, no, kay alert level 1 na kita, pero ti as always kampante man ta Japon kay ti this is a result, this is the result sang sining siyempre nag-alalawas naton nga number of vaccines, no, naton nga ti kadamo-damo sang mga nagabakunahan kag ang mga nagpabakuna ti madamo man, no. So ti although may ara magituon sa mga against, pero ti pila man lagi kabilog sa mga naga-against nga ini, ti kamo kabahin kamo man no, sang kwan kabahin man kamo sang success naton, no, kay ti kita nag-upod ululupod kita tanan, no, ti why sang liwan nga matagaan sang reward sinidiri kundi kita tanan man nagpabakuna ka man o kung wala, so kabahin ka man sa gyapon, di ba? Kabahin ka man sa gyapon sang sining aton nga pagpag-away against sa bahin sang sining nasambit iya nga virus. Ti sining gani sang aton nga EOC, no, gina-welcome nila ini kay ginakabig maayo nga development, no, ang pagpadalam sa National Interagency Task Force, no, sa COVID alert level 1 sa syudad sa Bacolod. So March 1 to March 15. So pero pinilagan taman ni Japon. Ti ako para sa ako magtaas pang kaso daw ay naman siguro gid nang lan ipatason to pagid ang level nato na, no. So ti kabalaw naman ang tanan sa mga helikotonda, kabalaw naman ang tanan sang mga measures dira. Pwera lang sa nagapasaway ti ilan naman ni diretso, no. So ti imagine makabalik na kita operate, bukas na ekonomiya naton, makabalik na kita operate 100%, no, nga ato sa mga establishmento kag mga negosyo, no. So ti may mga aktibidad naman sa aton para to siling inan bumbuan ang face-to-face classes, ti okay na bukas naman ini sa aton, no. So ang kuan ng sinete, ang transition inapreparahan ng mga subong sa Bacolod, transition kag ti ang mga logistics, no, labi na sa bahin sa mga isolation facilities ta, no, kay ti pagabawi o na ni makabanan, no, sang DepEd ang mga public schools nga gamit bilang isolation, no, kung magsugod na ang face-to-face classes, pero ti may mga proseso pa niya. Ti maldam lang halos kalabanan nga mga sintomas, especially nga ti vaccinated naman, no. Ti isang una pa kita recommend sa dring using ti home isolation na lang, no, ang aton siring i-recommend, no, sa mga nagapositive basta nga vaccinated lamang ang tagsa ka mga individual, no. So bantayan ta pa ni, no, kay ang aton siring makabanan nga alkalde, no, sang syudad sa Bacolod, si Mayor Bing Nordia,
magapatigayon pa iya sang siring pagpagwa no sang executive order kon iyo sa pagpadalom sa syudad sa Bacolod sa alert level 1. So okay nakita dira no sabay sa ato siring nga makauturan ining alert level 1. So ano pa ang mga posibleng balantayan naton no sa siring pagpadalom sa alert level 1? Ang aton nga mga business sector no, si Reader Macabran may mga pahayag man diri kapag lantaw. Ari sa piya kalinya ang Chief Executive Officer sa MBCCI sa Mr. Frank Carbon. Sir Frank, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni sir. Bombo Ponce, mayang gabi sa imo. Yeah. Go ahead, sige sir. Yes sir, salamat gid no. So starting tomorrow, March 1 to March 15, patitero ka nami ining balita Sir Frank no sang ang aton nga paidalom naman sa alert level 1 o tiari na balik na kita no. So matama tani bangon aton ekonomiya and 100% ng operations sang mga negosyo no diri sa syudad sa Bacolod no sa business sector. Ano man yung paglantaw sa ni sir sa sining siyempre do produkto sa aton nga pag-kooperar ang isa kay isa sa aton Sir Frank nga makalabot kita sa alert level 1. Bombo Ponce, ang alert level 1 ka signal nga ang resources sang gobyerno ila manpower, especially atong involved sa economics no activities kag ang ila resources ang kwarta dapat i-shift na nila from health issues problem to economic recovery. Nga nakambal kami sina because ining pandemic ang problema nga gindalaya yes sir is pagsira sang mga negosyo kag pagkadula sang madamo nga trabaho. Amo na subong ang problema nga ginaatubang ta tapos isang COVID. Di ang tawo wala sila purchasing power. Ang negosyante halos naubos ng kapital namon. So hindi man kami kaabre dayon kung kabalo kami nga ang pumuluyo wala sila kwarta, wala sila purchasing power. That's why ang gobyerno gid anay una ang mapagwa kwarta. Bilang ako may pundo pa sila o kung makautang pa sila sa bangko, land bank man daw DBP, kay may kwarta ginbilin sila for LGU rehabilitation, dapat gamito ni nila to create jobs. Kalabanan sini dapat ibutang nila sa mga infrastructure projects, repair sa mga merkado o patindog merkado, para sa siyudad, butang niya sa eskwelahan BCC, nagdugal sa building, repair sang dalan. I think ang siyudad gusto siya magpatindog man sang mga coliseum, museum, dapat sugtan niya na ni. No? Para nga damo dayon sa mga construction worker nga ma-hire siya. Hindi lang na construction worker ang ma-hire niya. Since construction so kinanglan ang gabligya sang bato, balas, simento, kabilya, mabitisyohan man. Kag ang palibot sinasang construction area, ang mga karinderyada, boarding houses, na tiniran sa mga no? Construction workers, tricycle, kag ang mga iban pa nga negosyo nga galibod sa mga pagkaon. So damo. So dapat ang gobyerno anay gid ang mapagawa kwarta para nga ang pumuluyo may dugang, may purchasing power sila. Kay kung makita namon nga ang kwarta galaptara na sa pumuluyo, kami matamat malang abre. Kay kung mag-abre na kami, no, kag may kwartang pumuluyo, ti makadakop na namon, makakumulate man kami kapital. Correct. Ti sige man kami abre, sige man kami dugang trabaho. And eventually, kung mag-normalize na ni tanan, no, maka-recover na kami na nang ma-take over, mag-sustain sa economic recovery by creating more jobs.
sige na. But sa subong, gobyerno, gide anay na tawag na muna pang-priming, maula anay gasto tudo-tudo. Oo. Para may kwarta ang pumuluyo. E kung why sa kwarta, ang negosyo, hindi man magabre. Oo. So, amoy ng sitwasyon ta subong, Bombo Pons. Okay. Sir, so far, no, sa alert level 2, mga pila lang ang kaporsyento ni sir ang bulukas sa negosyo sa paglantaw ng sir sa Bacolod? Siguro, ang nakabukas na between 70 to 80%. Ang mga 20 to 30%, sirado pag ina. Pero inang 70 to 80%, estimate na mo daw tungka lang sa ila empleyado, inang napabalik nila man. Inamat malang nila, no, pabalik empleyado, kag parang ang tanang empleyado ya may income man, gina-rotate na. Sini nga si Mana, employee 1 to 5. Ang daso naman nga si Mana, employee 6 to 10. Liwat naman. Rotate lang para may income. So that's practically 50% lang sa kuan ga ano. Amo kung lang taon mo mga restaurants, even hotels nag-abri amo man na. Rotate. So, tinigibit sa langin 70 to 80%, ati mayo na kay damo na gali kay ti 50-50 magaling mga obra sa empleyado, no? Yes, pareho sang fast crop. Yes, sir. Sabi mo, biyahe na. Parang biyahe na mon, duwa lang ka round trips. Tuanay, kapito kami, 8 ka round trips. So, duwa lang, subong kay ti. Ang wala pa pasayro, kadutay pa sa pasayro. Ang duwa na ka round trips, tunga lang na. Ang makomodar, makasaka-pasakay, kay wala. Hindi pa mapuno ang 250-seater ina nga isa ka fast crop, 250 na. Subok, ang pinakataas na gid is 120, 230. So tunga man ang mga restaurants at ko kaina nag-meeting sa restaurant, bilog nga agad walang kalamisa. Ang iya lamisa nga pulo, duwa lang kami kalamisa ang may tao. So inahinay pagid why pagid tungod kay kadamo gid tungod sang pandemya nga duwa ka toy kadamo gid siyang nawad-an sang obra. Damo man sang mga negosyante kinaubos man iya kapital. So kinanglan ang gobyerno gid anay ang matawag bala masugod pam-priming siya gid masugod pagwa kwarta nga damo para mag create sang madamo anay nga trabaho siya anay mauna. Pagwa kwarta. So sir, pagsugod sini abi so pilaihan ka bulan ni or makalabot ta tuig before mga maka-recover kita sir sa makaperdihan yan naton abi starting tomorrow? Depende na kung ano man kadasig kag ano kadako ang pag-uon nga kwarta sang gobyerno. Oo. Kung like sling sang Bacolod, mga 3 billion ako no ang kwartaya ti daw nasugdan niya na ning iban. Obra sa mga eskwelahan, ti subong daw repair naman sang merkado, museum, coliseum, repair sang dalans, no? Ti depende kung ano kadasig yung pagpagwa ini kag ginako kag buligan pagit sang tanan-tanan, no? Nga mga LGUs, ang munisipyo, iban nga syudad, ang province, sige ula gid tanan kwarta. Para halos nga tanan nga tao nga nawadan obra, makikita obra. Okay, sige, no? So, there is alert level 1 daw sa Visayas, daw Bacolod lang Capiz, Guimaras, no? Kag Aklan, no? So, sir, kadto ta sa mga biyahe naman sa mga fast crops, tinano ini, kay ang Iloilo negro, alert level 2 na sila or so, hopefully magtunan sila, no, sir? Ang Iloilo alert level 2. Okay. So, ano ni, may mapagdugang na kita sirayhan sa kwan? Sa ato biyahe sa mga fast crops diri sa Bacolod to Iloilo, vice versa? Mahulat kami kung ang amo na nga biyahe nga subong tunga pa lang na. No? Kung magdabot na sa mga 70-80%, in short, galod na kami 200s, that is signal naman na nga madugang na kami. Kung nasa stand 2, hindi kami kadapot 200 to 210, 220, hindi kami kadugang, oras pamirde ka lang, kaya nga, tunga lang yung imo nga kwan.
sang imo nga kapasidad ginapakargahan mo tinga madugang ko. Pagkada dugang mo biyahe, dugang ka na fuel, pero hindi mo mapuno. Kung ni punoon mo ni anay ang gabiyahe. Amo na siya kwan, no? Inalan ang fix ang imo gasto nga sang imo empleyado mo regardless kung pila ang karga ko na, pila ka biyahe mo pa na sweldo mo gyapon sa tao. Ang krudo mo di same na. Kadagwa mo da karga ko 2, 3 o konsin amo man nagyapon ang krudo mo. Di kinanan maximize gidan. Before ka magdugang or else mamirde ka pons. Amo man ang restaurant. Inatan-aw yung mana kung ano kadako ang customer masulod. So, ginamat-amat yung malang na pasulod dugang ang iya nga mga empleyado. Amo man pangumpra para sa iya kusina, no? Okay. Oo. Amo man ang iya nga business hours. Like ining restaurant nga ginsudlan ko gina, antes ang COVID, alas 6 lang, pwede ka nakaslota, makape ka na, ma-breakfast. Masira na siya, alas 10 o alas 11, depende sa tao. Subong alas 10 na siya, gabre. Pag alas 8, masira na siya. So, reduce man ng ila nga business hours. Kung reduce ang business hours mo, meaning revenue mo, reduce man limitado man ang tao magpaslot. While abot, ang iya nga restaurant, gintunga iya into 2. Mayara non-aircon, mayara aircon para makasave man siya. No? Na kuryente. Kagatong area nga wala man tao, napatay suga. So, everybody ga, kuan man. So, ginanglanon gini ang gobyerno, no? Nga mag-ula todo kwarta kag sa infrastructure nila ibutang mga building nga may damo pala nga worker, construction worker nga mga kuan. Sir, anyway, sir, ang mga leisure travel, allowed na ni siguro, no? So, ma-expect na to nga madamo-damo ng pasahero, no? Ang leisure travel i-allow na, especially nga ang aton nga Boracay, gapat ko na to sila, basta fully vaccinated ka lang to. Bigyan na sila ang kuha na natin. Sige lang. Anyway, mayo ba? So, At least sa kaburbutwa kita sa siring pandemya, no? So, after sa pandemic, maningin ginhambal man sa tanan, mangin endemic na, Sir Frank? Once kakadula ka, kakadula ang imo tingog. Sabong, okay na, sir? Okay na? Sige na, okay na, ara na. Galing ko, after sa pandemic, mangin endemic na lang ning COVID, So, pero ang kinanglanon, economic recovery na. Di na tama minsar sa mga endemic, pandemic. Dapat ang focus na sa gobyerno is economic naman, job creation para makabalik kita sa normal. Sa tanto nga wala trabaho, hindi kita kabalik sa normal. Okay. Iskan way ng COVID pa. Gani. So kinanglan. Comment sa mention mo pagwa kwartang gobyerno. Kaya Bumbupons, lotaton talang kay dugay-dugay magwa naman kwarta sa mga politiko base amo na ng pag-recover sa ekonomiya ta. Kaya mo na ang pinahulat nga ang kwarta sang gobyerno para sa construction, dugangan sang kwarta sa mga politiko. Sining eleksyon, at least magadabo pagid. Ang kwarta nga mga kadto sa kapot sang mga tao sa komunidad para may igastos lang. May bakal sila sang adlaw-adlaw na kinanglan. Amo gani. Sige. Anyway, sir, no, thank you again, no, sa siring invitation amon sa imo. And good evening, Sir Frank. Pero mga bay ko sa imo inyo. Yes, sir. Interview ha man ang aton nga mga mayors sa lain-lain nga banwa, aton gobernador dito sa Iloilo. Bala naman ang inyo economic recovery efforts. Magagasto ka mo bala para to create trabaho para ang tao may kwarta. Patis kabalo man kita. Ano man ang ila plano? Kay kami amon ginalauman nga ang mga gobyerno nasyonal kag lokal, magasto na tudo. Para may kwarta ang mga tao para kami mag-abre. Kung mag-abre kami, makaginansya, madugang pagi kami at man trabaho. No? So ang gobyerno create trabaho, kami create man so simultaneous so dasig. So gabay pamangkuton yung man yang kuan kay economic recovery hindi lang ni obra sang negosyante, obra man isang aton nga lokal kag national nga government.
dungan. Oo. Oh, sige. So again, Sir Frank, thank you. Kaya good evening sa imo. Bombo po, salamat man sa interview mo. Mayong gabi man. Salamat. No? Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung sang MBCCI. May 38 ka mga kuanini, no? Ka mga areas under sa Alert Level 1 starting March 1, no? To March 15. Kalakip na dira, no? Ang National Capital Region. Grabe, no? So nagsabay man ta sa NCR Timayoged. No? So ini ginanunsan ni Cabinet Secretary Carlo Alexei Nograles, no? Aton nga presidential spokesperson man. So nilakipan sang Abra, Apayao, Baguio City, no? Sa bahin sang Kalinga, sa Cordillera Administrative Region, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan in Region 1. No? May Batanes, Cagayan, City of Siargao, Santiago, Isabela and Quirino sa Region 2. Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, and Tarlac sa Region 3. Cavite and Laguna sa Region 4A. Marinduque, Puerto Princesa and Romblon in Region 4B. And Naga City and Catanduanes in Region 5. Sa Visayas naman, under sa Alert Level 1, siyempre ara na Aklan sa Region 6, Bacolod City, no? Capiz and Guimaras in Region 6, Siquijor in Region 7, and Biliran in Region 8. Sa Mindanao, no? Palong areas alert level number 1, sa Boga City, Region 9, Cagayan de Oro City, and Camiguin in Region 10, and Davao City in Region 11. The rest, no? Nga mga lugar, tera, damo-damo, no? Diri sa Region 6, no? Ara day ang Antique, ang Iloilo City, Iloilo Province, kag Negros Occidental. O mo na lang bilin sa aton sa Region 6 nga alert level 2. So at least alert level 2, no? Why nagta-alert level 3? Somehow do makita nagiba naton, no? Ang kasanagan ngati amat-amat na kita, no? Sa diri makabanan nga balik, no, sa normal naton siri nga mahlikoton diri sa aton nga pagpangabuhi. No, so ang gobyerno dapat pagwa kwarta pati mga politiko papagwa man kuno may comment pa gani si Sir Beno. Excise tax should be sliced down to 50% so that may buffer sa oil price hike, no? So LGU should set up budget for work for food set up. Ara na naguro sa ilan na. No, kuno na nila guro na planuhan na ang kabay pa, no, ngati na planuhan na gid man kag ara na, no, sa diri makabanan sa bahin sang kuan, no, ara na sa ila sining tagsa ka mga pag-ikot, no, ang ining mga kinahanglanon sang aton sa nga mga pumuluyo diri sa pungsod Pilipinas. So kakanta lang karon may mga preparasyon man kita makabanan, no, sa bahin sa probinsya ka alert level 2. Si Bombo Denesek naton Bombo Anton, no, si Bombo Denes Ubika, no, kay ang Negros Occidental pinalo mo sa alert level number 2. So buot silingon, no, so why ang pagbagos Negros Occidental, no, sa probinsya. Pero dumduman nyo ligan may payag sa Governor Bong Lacson nga daw kampante sa gikunong pabilin sa alert level 2, no? Pero mas nami pagid ko alert level 1. Dibla, no? Kahit bisan pa nga 80 to 70% according sa kay Sir Frank Carbon, pagbalik sa negosyo diri sa syudad sa Bacolod, makasiling matatani nga ay tuod, no? 70 to 80% pero ekmukbalo, no? Nga sa likod sina open magituod sila pero ang mga empleyado nga nagaduty, let's say ko may 15 sa empleyado, 7 lang nagaduty. So bulos-bulos pati. Kung amo sina ang nag-duty, no? So may diferensya gyapo kita makitanda kay 10%, no? Hindi full ang income, no, sa mga empleyado. Buhay na sa ning iban niya, no, nga mga mga kompanya nga 100% sa gyapon nga nagapatuman sang ila sa ning working force, no, nila ti makapian-pian. Subong nga ano, no, pati mapliti kung ano although todo ay panipagsanaka pero batsagan niya. Gasaka ang krudo, ang pitulong para sa saka pero pliti to ay pasaka. Pero ang sa likod pagin sina, no, tingawag saka ang ukra, bilis ang paitan, bilis ang lugbati, bilis ang kapayas, o gasinaka man, no?
ini sila tanan-tanan although ang plito ay saka. Ang kabalo ka mo ang backbone sa aton sa ekonomiya muning sabay sa presyo sa produktong petrolyo. No, kinanta to wasay may sinaka na tanan amat-amat naman na. No, sinaka. O diri sa aton ti amo ni hambalta nga ti antos kita antos anak. No? So ti panawagan tar mas gobyerno nga ti balik doon Manila. Balikan na sa mayo maserbisyo para sa muluyo hindi nga ti puro la kamo grandstanding da. Way makminimuhan. O tapos ti dayon yung magpabugal kon pag-abot iya sang eleksyon. No? So hindi amo na. So dapat no, may kuha kita, may gugma kita nga ginabalik para sa pumuluyo. Gugma nga serbisyo. 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntanan. Sa bomba din sa bikat, check ta sa peklinya kay may pagban man sa mga live birds ring nga pasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental. So ini may kangtanan sa paglikaw naton no sa siring nasambit iya makabanan nga bird flu no diri sa aton sa probinsya. Kag ang probinsya paraming pabilin sa alert level 2. Bubanay sa report please come in. Bumapon sa siningapon kadungan sa pagpagawa sa executive order ng Governor Lacson, maintaining yapon sa COVID alert level 2 sa probinsya starting buwas no? March 1 until March 15 bumapon. Isa man ka executive order ginapagawa na sining hapon man ni Governor Lacson, executive order number 22-08 series of 2022 buong puso. Angot naman sa birds flu. Okay, may kuha naman, no? May confirmed cases naman sa birds flu. No? Ito yan sa Pampanga kag sa Bulacan, bumupons. No? So, dire sa sining-executive order ni Governor Lacson, again, kuha na ito sa payag si Provincial Veterinary Office Head Dr. Natalie Sina, no? Executive order number number 22-08, series 2022, and executive order implementing a temporary total ban on entry of all live, domestic, and wild birds and their products, including poultry meat, day-old chicks, eggs, semen, and manure for all region in the Philippines into the province of Negros Occidental from February 28 until March 15. But sino mo po hindi ka pasulod, ha? Sino nga mga mga pispis, mga karne nila, ang ilang mga semen, poultry meat, no? Biskan piso, no? Hindi ka kapasulod halin sa probinsya ng Negros Occidental, bisan diin man nga halin, pasulod sa probinsya ng Negros Occidental, diin man nga halin nga bahin sang Pilipinas. Na? Inisiling ko bangod sang konfirmado naman kaso karon sang birds flu. No? Dito ya sa may Pampanga kag Bulacan. Na? So sa ato sa pag-out sa kay Provincial Veterinary Office Head Dr. Natalie Sina, iya pon po gigoberman nga ining bag-o karon nga birds flu no nga nakonfirma dito sa Pampanga Bulacan. Amon sing tawag nga may tawag bilang nga kwan H5N1 birds flu nga mas lala ni kurumpos fatal ini no kay ang 100% mortality rate ni sa mga sapat sa mga manok no within 48 hours bumupons no. Ining nga tawag nga kung sa ginakabig nga highly pathogenic o kung makalalaton, no? Ining sa iya sa birds flu virus bumpon. So ining EO sa gobernador, aso no sa kay Dr. siya nga timing gid ni, no? Nga in ban anay no temporarily ining nasabit nga mga live domestic and wild birds bumupon so kay para maprotehan naton aton si game fowl industry ini bilang mga nugulang nga manok nga aris Negros Occidental aton nga mga boiler mga ginapang ihaw naton ginapang asal nga manok of course ni mga layers naton ni
paitlog naton nga mga manok kay tinali ko iguon tadi maglapapas ang aton diri nga mga inugbula nga manok ining ginapaitlog ining nga mga 45 days naton nga ginapangihaw at mawawa naman kita diri na pumupon so ining virus ining bird flu virus kon H5N1 gindala ini no sa mga migratory birds na dito iya sa Pampanga kag Bulacan no especially dito no sa Candaba Swamp no sa Pampanga daw muning sa gidako nga migratory area ginakatuan sa mga pispis na nag-migrate na kay ang period of migration is from September to April bumpos February pa lang kitasbong no so diri sa Negros Occidental may ari man kita diri sa mga ginakabig nga mga areas nga ginakatuan na ginalabayan sa mga migratory birds like dira sa area sa Pulupandan, sa Banuas ng Ilog, sa Banuas San Enrique, sa Sagay, sa Escalante. Pero so far kung bumpon subong niya ang area dira sa Sipalay, nilipat na ko na ng area kay sa Sipalay dira. Nga mo ni karon ang ginabantayan sa aton sining Provincial Military Office kedra kuno bumupos no makitaan ang mga nagalalabay nga mga migratory birds. Pero so sa kay Dr. Disina nga so far wala pa sila may na-monitor no nga positive case no sa H5N1 birds flu kaso dito sa Sipalay kay ginamotor nila bumpos base man sa pagkuha sa the blood samples sa mga local nga mga pispis nga dra na course ni mga migrate nga mga pispis kay amon silang carrier sa nasambit nga virus nga dalaw nila makala tupa sila di magkaupod sila sa mga local naton nga mga pispis di matapik na dang virus no kag malato naman no? So muna isa subong kon nga manginspekto naman sila kanubumpon sa pagbantay sa aton mga seaports kag airports sa pag-implementar sining temporary nga banning sa pagpasulod sining sambit nga mga wild bird mga nano pagida nga mga pispis mga piso da kun nano dira ang alin sa gwa sang Region 6 Bombo Pons kay dako ining negatibong epekto diri sa probinsya sa game fowl industry layers naton nga sagod kag ni maboiler naton in kaso kita nga matapikan so kung may mga inuglang manok dahlin sa gwa sang Region 6 hindi gid anay pwede madala pasulod pabalik diri sa probinsya sang Negros Occidental no kay may panugyan magani sa Dr. Disina sa mga ini mga bulangiro tabla no kasubong pos na may ginahiwa tong Game Fowl Expo dito sa Pasay. No may mga displehan na ito sing mga manok ng mga gwapo so panugyan ni Dr. Disina sa mga yes gwapo gay ka manok sigo bro man mo bulangiro si Boss Mayo ni Mayo na may nagbaligya pala sa manok Bumbo Dines sakto na pa kon manok nya boss gwapo ni nang babaw dalo mga away sini. Tunga away. Babaw dalo mga away yan o. Tunga away kontrag le tunga nga away ti tingpo say. Sanggin bulang to no. Yan patay. Patay man ko babaw dalo mga away sing na patay ni. Ti kay nga away sing kon. So kay ni igo sa tunga. Yan boss ko sa babaw lang sa dalom daog ni ti anong mo kas tunga. Sa away sa tunga. Ang kontra nga awas tunga kunti pirdesa. Ti ko balok ba? Balatan mo po sa siling kay nagbulang manok kaya kon Negros salin dal mo diya sa gwa sa Negros. Bombo Dines no. Ti anyway ginapakadlaw ta lang mga tagpamatay naton. So pero may expo gito sa Manila subong. Oh yes muna. Ti amo mo ginapanugyan ni Dr. Disina sa mga uton naton nga tutokron nga once magpuli dire sila sa mga breeder naton mga manugbulang, mga handler, nga kung dito sila rin sa Luzon, pag abot nila sa Negros, kanawain sila dala manok, hindi pwede anay ka makapaslod ka si mga manok, sila nga tawa, no, may damera, sila ang parugyan nga pag abot nila sa Negros, hindi ka mo anay kung madiritso sa inyo nga mga manukan,
Kay base may mga virus nga nakaupod sa inyo lawas, sa inyo bayo, sa inyo pantalon, sa inyo magamit, kag hinali maglaton sa mga manok ninyo sa inyong mga malagpad nga manok o kaluluoy. So may dumay aras lang break period, no? Within 3 days, no? Kung halika mo sa Luzon, so kay Dr. Sina, within 3 days, di ka mo na maghikap manok, di ka mo na magkadto sa inyo sila mga manukan, no? Likaw, laton sang siningasay naman niya sang birds flu, Bombo Pons. Pamatihan ta si PBO Head, Dr. Renante Disina. Well, ang ining klase sa bird flu is highly pathogenic, no? Ang iya sining type is H5N1. Sa 2017, naigo ang Pampanga, H7N9, no? Hindi siya fatal. Hindi fatal ni sa nga klase nga gindeclare sa nga ang Pampanga and Bulacan na may outbreak, no, sa bird flu. Okay. So nagduman mo sa una Hong Kong na igo man. That's why damo paso nga flu-like symptoms sa tao. Amo na pinaka worst kay zoonotic ni siya makalaton sa tao. So timely na ang ginisyu ni Governor nga executive order to prevent the entry sa bird flu sa Negros Occidental. Okay. So far wala pa ta may na-detect or may na-monitor nga kaso diri sa probinsya ta, Doc? Wala kita kay ang detect amo ni sa Pampanga kay gindala ni sa migratory birds. You know, ang September to April amo nang migratory season. Okay. So nag-affect to birds, migratory birds to quail sa Pampanga, kag duck sa Bulacan. So ginabantayan sa Bureau of Animal Industry nga hindi ma-contain na siya sa lugar na hindi maglapta sa Luzon. So kita yata yung atong industriya sa poultry, especially game fowl, kag layers plus broiler na proteksyonan ta, dapat hindi ka malatnan, no? So madula ning bulang kung mag-igo ang bird flu. Ikadua, nara kitang game fowl expo sa Pasay, kasi posible may mga manok na ginabaligya alin sa dire, kag alin man sa Pampanga and Luzon, maglakta, no? So, as a precautionary measure, himo sa probinsya ang to protect sa atong industriya. Doon pa sa mga payag ni Provincial Veterinary Office Head, Dr. Renante Disina, kaya ang Department of Agriculture bumupon, so ay nagpagawa sang banning order ng T.E.D. na ibang pag-transport sa mga manok, kung ano pa da, alin sa Luzon, bangod may outbreak dito. So, diri sa aton sa lokal, sa atong probinsya bilang precautionary measures, amo ni ang rason kung nga sinigla mga pon gin pagwa man ni Governor Lacson ining executive order bumupos to protect sa ato sining poultry industry, no? Diri sa probinsya sa Negros na may ESF kita, may bridge pro naman kita subong balantayan bumupons. Yes? Bawat yung Negros nagpabilin tayo sa alert level 2, wow? Yes, so mo man gani ari di ang executive order man ni Governor Lacson declaring sa Gapon, no, magpabiling kita sa COVID alert level number 2 bumpon. So sa iya diri nga EO, so far daw ay masing pagbag-ogid na kuparata sa pagpidalwan sa alert level from sa bulan sa Febrero, no? Bumpos maintain na Gapon diri ang mga ang nagdugang di bumpos ang ang pagbiyahe at report sa higad nga madugang ang biyahe no sa aeroplano, ang numbers of flights sa mga aeroplano. So ni sigapon ni under ni sa executive order number 22-08 series of 2022, an executive order extending the alert level 2 status
of province of Negros Oriental until March 15, 2022. Buong po sa sinikon ano gina-obserbar nato sa tiglikdan nga bulan sa Pebrero, nagpaidaan mo ito sa alert level number 2, no? Still the same na gyapon nga mga protocol siling ko ang kuan nandiri ang naglogan din ko ang number of flights na sa aton nga mga aeroplano airlines company halin sa Metro Manila, halin sa Cebu, no padulong diri sa Negros Oriental, vice versa. Bombo Pons, no? Kasi ligad to sa badulong interpreto man si Goblakson, mo nang balyati depende, no? Kung ano ang maging decision sa NITF, National Interagency Task Force on COVID-19, natin mo na sundon ta kay damo magani buong nga ang Negros Oriental base mag-downgrade na sa alert level number 1. Galing kay ti amo na desisyon sa IETF, no, ti sundon na lang, no? So mo ning siya po siling ko base iniga po niya sa sinema panibag o ngay o again paggawa sa probinsya sa Negros Oriental despite na sa piyak bumupons nga magamay nagilang, no? Nagapanubo na gani gid man ang kaso naton sa COVID-19 diri sa probinsya tuman na gimang kagamay, no? Dili mo sila layo ay magani sang kwan sang syudad sa Bacolod kay as of today February 28 pinaka-latest nga data gipuga sa provincial health office Bumupons ang active cases diri sa Negros Occidental as of today February 28 is 253 na lang Bumupons, no? Yung may gamay na gilang, no? Subong adlaw ti naka-record sila sang bag-ong kaso 7 Bumupons, no? 7 subong adlaw. So total 253 na lang aton active cases diri sa probinsya sa Negros Oriental. Gabay pa, okay. ha? So mo rin COVID niya do niya kauntatan ano. Gani sagat ta kasahot do ni kita ka move on sina, no? Pero ang mas klaro subong ya kay si Gobernador Bong Lacson do na-declare na to nga si BP Lining suportahan niya pagka-presidente. Yes, po sa kulikina, no, sa pagpangakot sa mga capital brats, naghambal lagi man siya nga he will support, no, sa kay kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Kaya pamangkot man siya gani nga tikon imbitahon siya na magtambong, no, sa natalana nga Grand Caravan Rally ni BP Robredo po siya bing line-up man sa pagkasenador nga na-schedule March 11 Bumupons, no? Do Friday na nga adlaw. Niyati ko nibitadaan sa konbitasyon Bumupons maupod siya, makadto siya Bumupons, no? Muna iya statement okay natin nga maatag naman ngati kundi siya naghaboy na siya siniyang kalo. Isang vice president among magiging suportaran niya, no? Sang nagligad nga 2016. No. Hasto kag Lining suportaran niya de. Ti Rojas vice governor pa sa sadto. 2016 bumupons, yes, na kay subong second term pa lang si Lacson bumupons, no? Siniyang tuig second term pa lang siya sulod sa second term sang iya sininga kandidatura bumupons, no? Tisang ligad daw kipi-kipi pa si Gov Lacson nga mag-declare putakina daw medyo hayag na gid, ha? Anya siniya pag haboy sang kalo, no, sa kandidatura ni Vice President, na Leni Robredo for presidente na sa mabuti May 9, 2022, no? National local election. Pumos daw ay patawin yun, no? Pag magina-confirmar kita base ang yung karaban ng Grand Rally, base balada sa Panaad Park and Stadium. Pero itong sa Dicta Confirmation, kay so pa wala pagid, no? Kay si former Governor Rafael Tocoscuela nga mo isa sa mga main convener group, no, sa Leni Group diri sa Negros. So pati way pa makakagid sang official pa man announcement kon diingid ang venue, no, sining Grand Rally, no, nga
atong report is March 11. Buong ponso diri sa siyudad sa Bacolod, kagati mo na gurong iyang kabilugan, no? For the province of Negros Occidental, Bamupans. Bantayan tala na, daw nga ma-update na sa ating office sagidi, proklamasyon, nawalaan tala na kahit kung sa mabot ng March 11, aral na si Goblakson, laban-laban, no? Sigurado na pro kayo na si mga statement, na siling tati, sure ball na 100% ng ati ara siya. Ang suporta niya sa grupo ni BP Lene Robredo. Okay. Sa Malabong Pons, pinanaton ka update report gikan sa Kapitolyo Provincial. Inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8. Sa gabi din sa aton sa Riga Palatuntunan. Yung mo to, mga balita ng ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8. At agtanugag sa ringa mapanundom natin pabalikta, no? Estoranta mga tagdaog sa Grand Rose sa aton sa ringa promo. Sa ringa nga promo ang 1-2 Panalo Part 20. Kaya siyempre, no? Makakuha ta report sa aton sa station ng Bombo Radio Kawayan sa 1 million pesos nga nabaton, no? Sa aton nga grand prize winner, no? Gagin award na kaina. Di malipayon, no? Nga nabaton niya ang 1 million pesos, no? Nga grand prize, no? Dari sa aton sa ring promo. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalaga. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 45 minutos na. Ang nakaligan sa takdang alas 8 sa gabi. Karudugay-dugay, no? Ma-check kita sa aton nga sensation ang Bombo Radyo Kawayan. No? Angot sa siring report ining pagdaog, no? Sa aton nga 1 million pesos winner. Bombo Anton, si Ma'am Balesteros, no, ang aton nga 1 million pesos winner ta iya makabandri sa ato sa ring nga mga kauturan, and at the same time sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo, no. So kay nabato na ti kasunod man sina, no, diri mga local prices naton per area diri sa aton ti nabato naman nila kay ina ang mga papremyo, no, sang aton nga mga taga permati at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Sige, no? So, this time, check na report ni Bombo Carnam Defensor. Sa alert level 1 man in Japon. Interview sa ato sa rin mga kapulisan sa kapulis Colonel Thomas Joseph Martin. Dari sa aton sa rin nga pagalagan. No? So, ibaloan naton ang mapapraso mo dari sa aton mga kapulisan. Pero na-notice ko, bala daw pila nakaadlaw. Gabakitaan kaya makabaran sa bahin sang aton nga kwan, no? Sa bahin sang aton nga mga hilit-hilit may mga kapulisan, no, nga kung sa diin, no, may mga nakapwesto nga naga body-body system,
Sa alert level 1, Teryo, kadamo sa mga kwadra, no? Areas with low risk na ini, low case transmission of COVID-19, bed utilization rate and intensive care unit utilization rate. No? So, ang fully operational na sa mga establishments and activities, grabe, no? Katahom. Ang face-to-face classes, okay naman sa aton. Ang age restrictions, no? Allowed na in all ages. Interzonal travel, okay naman, allowed under LG rules. Exercise, allowed naman. No? Mga Zumba, restaurants, open naman. Tanan-tanan self-care facilities. Religious gatherings, mga simbahan tati, open na ni. No? 100% na. Ang mga government offices naton kag other facilities. So, amoy na iya makabanan, no? Ang mga pwede dira, no? Sabay sa alert level 1, naton sa rin nga mga kauturan. So, halong-halong lang kita, ha? Sa gihapon, te aradang aton nga minimum health protocols. Sige, sekta, si Bombo Carla, may defensor. No? So, dito makabanan sa aton na pagpalagaligo ka na sang winner taton, di na to. Sino ganito? Ang winner naton sa 1 million pesos. So, liog lang ko daw para mapakita ta. Ang aton sa rin nga mga kautorin sa bahin sa aton sa rin nga mga kabobo. 48 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Dari sa aton sa rin nga pangalagad. So medyo sako-sako pa man ang aton. Actually, kita tanik ng labuton, no? Si Dr. Chris Sorongon. Sige lang, medyo sako si Dr. Chris Sorongon kay nag-celebrate sa subong sang iyang espesyal nga kaadlawan. Ang Deputy for Medical sang Emergency Operation Center, no, sang sudad sang Bacolod, diri si Dr. Chris Sorongon. May lang nga pamati dira, no, sa kay Inday Darlene Grace Castillon, Sir Vincent Herbolario, no, kag si Sir Ben Machon. Garaga tutok ya makabanan diri sa bahin sa aton sa ring nga pangalaga diri sa aton sa ring nga palatuntunan. No, so sa bahin sa PNP, ti mayo man kay tis may ara man brasang kuan, ano, sang pagparigayon sang sining nasambit yang preparasyon nila sa alert level 1 diri sa may syudad sa Bacolod. So ang mga kapulisan ta tino okay naman, no, nagalog-galog naman. So hindi naman gid siling mga salawayon ta tanan-tanan dia, no? So tanan guro ti naka-enjende naman as to sa kun ano ang mga pwede kay hindi pwede naton himuon diri sa aton nga mga kauturan. Sige, no? So check naton si Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Pons. So, ikapatuman sa gihapon sa Bacolod City Police Office, Bombo Pons, ang minimum health protocol diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons. Bisan pangara na sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod sa gihapon magabantay ini sila kag ginapahanumdum sa gihapon ang pumuluyo nga magasuksok sa gihapon sa mga face mask, Bombo Pons, no? Sa gihapon i-observe kid ang minimum health protocol kag focus pagid ini sila sa mga checkpoints para sa Comelec gun ban, Bombo Pons, no? Kasi sa gihapon na nasa gihapon ang Comelec gun ban o kung ginapatuman ini sa gihapon, no, ang Comelec gun ban sa subong nga mga tinion, Bombo Pons, abisan pa nga ano nga level ang syudad sang Bacolod, Bombo Pons. Ang police visibility diri sa syudad sang Bacolod at iara sa gihapon, Bombo Pons, no? So dapat ang mga kapulisan wala ni ini sila nagatinir sa estasyon suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir sa gihapon magalingot ini sila gamit ang ila sini nga mga patrol cars sa ila si tagsa-tagsa ka mga police stations, Bombo Pons. Ang ini, no, ang mga night out gid, Bombo Pons, no, diri sa syudad sa Bacolod sa gihapon pagabantayan ini sa mga kapulisan para at least, no, malikawan ang mga kinagamo, Bombo Pons, sa wayon sa gihapon ang kumayara gid sang may bayular, Bombo Pons, no, kung himo sang kinagamo diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Pons. So Bombo Pons, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir.
Since allowed ang mga personal and impersonal flights so sa full capacity ng jeepneys or workforce na pwede naman kabra, no? Doon mo lang pagkabalita. But siguro ang curfew is maintained. May curfew pagoro. So kung wala na curfew hours, mahimo na lang ko sa pulisan is to conduct checkpoint. Kung may checkpoint naman kami siguro mo. Hindi pareho subong na may curfew na, may checkpoints pagid. So siguro we'll focus na lang sa mga checkpoints. Ang visibility sa mga kapulisan niya, sir, sa kada gabi diri sa syudad sa Bacolod, ara gyud sa gihapon, sir. Yes, maintain din na iya kaya nagbilang natin patrol cars na may mga visibility kung sinayang natin ng mga patrol cars. They're not allowed to stay long sa police stations, respective police stations nila unless may kaso sila din doon, may dulong sila na complainant. After that, regular din na ang conduct nila sa police visibility sa ilang visibility point. So bisan sir nga available na gid ang tanan sa gihapon, sir, ang minimum house protocol sa gihapon ipapatuman din sa mga kapulisan, sir. Yeah, so required mo gapon tanan nga mag-face mask. Ang mo na gapon implement sa siguro kay sa bagong may amendment na bagong level 1 resolution sa face mask. Yeah. So kung may curfew, we still implement the curfew. Pag wala na, so siguro pwede ka mo na sila masabay na tapos to stand na agada para ma-avoid nila mga incident na mga mataba. Sa pag-downgrade natin from level 2 to level 1, no, still ang ating face-to-face classes with the sa president natin. And of course, ang ating general workforce na makaisama, mga chief na full capacity na. At least, ensure wearing a face mask, no? Para ma-avoid ang spread. Kasi may harap pag other countries, no, may nagsaka pa ang kaso sa COVID. Yes, natin mga polis, pulisan sa Bacolod City. Maintain lang, lang kang resolution kung anong i-impose ha, kung may dapat ay implement lagi natin, so the safety and everybody. Baba po, so mo na pahayagikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir regarding sa pagpaidalom sa alert level 1 sa syudad sa Bacolod, Bambapon. Pero ang ilan nga checkpoint tuloy-tuloy na niya kay nagalapit na lang, pila na lang, 24 na lang kadlaw. So, go naman campaign period diri sa local, March 25. Yes, Bambapon. So, amo ina no ang paggabantayan sa mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod City. Masugod na ang lokal nga campaign Bambapon si baklas. Mabantayan ta naman niyang pambaklas ni sa mga tarpaulins, no? Sa mga nagapadalagan diri sa lokal Bambapon. Kay dapat pabilin tayo nga matawhay ang atong syudad Yes, Bambapon. So, kabay pa, no? Nga maging matawhay kag sa gyapon sa kusa idalom na sa alert level 1 was na ning adlaw Bambapon, no? From March 1, no? Ang alert level 1 ako igapay dalom sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod kabay pa nga mangi matawhay pagid Bambapon. Sige. Bambapon, sa may ng report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa patrol sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa part naman niya sa aton sa ring mga kapulisan. Anyway, mo gid ni ang matutuod nga reward naton tanan-tanan sa bahin sang sining nasabit iya makabanan nga pagpag-ugyo naton paghatag sa kooperasyon sa pagpagbato against sa COVID. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na nakaligid sa takna ng alas 8 sa gabi. Diri man sa aton sa ring pagpangalagad. Uy, si Sir Jimmy Buot, no? Nagapamati man. Kabuot ni kay Sir mo. Dira sa bahin sa syudad ya sa bago. No? Sige. So, ang anong tag-report kung okay na bumbanton sa aton nga station ang Bombo Radio Kawayan. No? Angot sa siling pagbanto na no? Ni Maria Isabel Ballesteros sang 1 million pesos nga grand prize. Iyan yung nga premyo. No? Sa bago lang natapos siya makabanan nga grand draw no sang aton nga promo nga 1-2 panalo part 20 sa Star FM kag Bombo Radio no. So tidri sa aton ang nagdaog sa 15,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos. Nabaton na no sang tagdaog nga si Shadi Ansayon sa Pro Cagaykay Barangay 2 Bacolod City nagamit sa proper purchase ng Arflorete, pawn sa jewelry, ang iyang premyo, no? First prize winner naton 15,000 pesos. And congratulations man
no, sa dito sa aton nga second prize winner, no, nga si Rona B. Villabert sang 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City. No? So, may ano sa proper purchase nga, Silver Swan. No? Gimpebalo ni sa iya ni Punong Barangay Madaling Diaz na time, so ginawag siya sa Grand Draw. Kaya si Cap Diaz, ti listener na sa Bombo Radio. No? And ti 10,000 pesos na baton niya. Kag 5,000 pesos naman, no, ang nabaton sa ato ni third prize winner nga si Sopimar Lapuos. No, sang sa Barangay Hanumanan, Purok Santo Domingo, Barangay Hanumanan, Bacolod City. No, so siya ini ang nagamit sa proof of purchase nga zona. So nakompleto na naton ini makabaran mang local price per area naton ang nagbaraton sang iya makabaran nga tawag sa gani, no, nga premyo, no, diri sa bahin sang aton nga promo. Ang premyo yung makabanan sa aton nga promo. So congratulations sa inyo tanan-tanan, and may mga masunod pa. Standby lang kamo kay may mga masunod pa kita nga mga promo. No, dari makabanan nga iga hatag, no, first quarter tang promo tuway pa, no, actually bago pa man tapos Pebrero, so this March okay na, no, sa dito makabanan nga ti mabaton aton sa ring promo or mahatag ta, no, aton nga promo sa aton nga makabombo sa laban-laban na ti mga promos ta, no, ara may ben naman o salbo, may swerte sa palengke, kag 1 to panalo. Muna ang mga promo ta, no, diri so by 2022 ekspektaron naton, no, ang madamo sa di naman nga mga promos, kag siyempre ang aton diri madamo ang aton mabuligan ang mga kauturan. Madamo ang aton mabuligan, no, nga mga kauturan diri sa bahin sang aton sa nga promo. So pila na? 74 na ka mga milyonaryo. So all in all, sa mga promo sa Bombo Radio, since nagsugo kita pa promo diri sa radyo, mga 74 kabilog na, no, ang instant milyonaryo. Di ka kapoy lang, no, kag siyempre pasensya, no, kapisan, although makapoy-kapoy, siyempre kung gusto magdaog mga budlay kagidi, di ba? Niya, no, sa promo, kung may kapisan ka dedikasyon, no, madaog gagid. Amo na da. No, so the more entries you send, the more chances of winning sa gihapon ang aton nga sekreto dira. Anyway, karon sa gabi bantayan ang report sa aton station ang Bombo Radio Kawayan, angot sa sining 1 million pesos ang grand prize winner Maria Isabel Balisteros. Ang pagpasalamat niya sa pagbaton sa premyo. Grabing inisipay guro, no. Aton liga, di ba 1 million man kita, no, manang Alicia Caba, nanay Alicia Caba, no, sa Barangay Bata, yawan man sa isip. Sang iya nga pa-premyo. Sige, Lunes sa presentasyon kita sa buong katapusan nga daw sa bulan sa Pebrero, sa bulan sa Pagugugma tuig 2022. Buwas Marso 1 na, Fire Prevention Month, kita buwas yung makabantayan tang karaban sang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Bacolod. Pero hindi tayo siling Marso lang kita iya paligan sa Fire Prevention Month. But every day we can consider as Fire Prevention Day. Rikaw kita sa suno. Sabi na sa Santos Rosario, masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ang inyong lagad si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio